Nagkalain-lain yung mga sports training ang tanyag karon sang Iloilo City Sports Development Division. Bukas ini para sa mga kabataan nga nagaedad 5 tutub 15 nga maluyag makaangkon sang ihibalo sa sports. Suno kay Executive Assistant for Sports Rodover Hungko, may tanyag nga sports program ang Iloilo City Government para sa basketball, boxing, volleyball, football, badminton, chess, lawn tennis, futsal, table tennis, athletics kag arnis. Suportado ni Mayor Jared Treñas ang nagkalainan nga mga sports clinic bangod sa paghana sini sa mga kabataan nga mangin disiplinado kag aktibo. Sa piyakabahin, ginapabugalgid sa syudad sa Iloilo si Alfrance Braza matapos nakuha sini ang bronze medal sa athletics men's 1,500 meters sa Southeast Asian Games. Sang damlag lang, balik Iloilo si Braza kag nagbisita kay Mayor Jared Treñas. Dala sini ang iyang medalya nga nagasimbolo sang iya determinasyon. Si Braza ang ana estudyante sang Mandurriao National High School kag naghakot man sang medalya sa palarong pambansa sang 2019. Antes pa man makalabot sa international arena, si Braza ang nagpanikasog sa iya training tubto makakuha sang suporta sa mga Ilonggo. Sa iya kadalagan, halad ini ni Braza sa iya pamilya, ilabi na gid sa iya mga ginikanan nga mong nagpanikasog sa iya nga pagtuon.